Gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties sini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno, kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Uy, kaputi galis ang links niya na ho. Bahaw-bahaw pa sa kaapap gidbi. Ay, baw, kaitom! Kaitom, gid ho! Sige gid eh. Masulay gid siya sa akon. Kinanglan, buhaton ko ni. Amo gid. O hindi. Natilawan ko na karon ang butkon ni Dennis. Oh, Dennis, baby ko. Himua ako nga do sa bata sa imo. Butkon. Ari na! Ha! Dakop ka nga manog ka. O hindi. Manog ang gindakop ni Dennis. Luwas ka na, ana. Nakita ko ning manog ngayon eh. Nga buot magsulod sa imo magtimbang nga paa. Kung wala ko ini madakop, patod nga patay ka na. Nasay pa niya nga sudlan. Baw, kahamot ginaguro ay. Dari ka lang ha. Kay utdan ko ni ulo. Utdan ko ulong manog nga ini. Piste nga manog ato ay. Wala ko na lang makita ang manog ni Dennis kay.
Ari na si Chay Albina kag si Tio Tagoy. Ano? Uy, sila nga wala ko di. Ari na gani sila ho. Kap! Maakusar ako! Kap, Oh, ari man ako. Maakusar man ako. Samson. Kap, malakat ko anay Kap. Kay marunda pa ko Anay ka. Anong iakusar ninyo, Albina, Tagoy? Kap! Ginpalapta ni Buklan nga nahisa kuno ako sa iya. Tuod na, Tagoy? Ang matuod sinakap, si Barikuson ang nagpalapta sa balita nga naisa kung ako sa iya. Hoy, Buklan! Ano ang kahisaan ko sa imo? Bukaw-bukaw lang nga anong masarangan mo nga baklon. Mahisa pa ko sa imo? Kakisa gani, utang pa na? Hoy, Barikuson, hindi ka magbutig. Ako lang ang ginabantayan mo. Kung may makadto sa balay, kinasugo mo si Uling nga magsuot sa idalong balay. Mankap na dakpan ko gina si Huling. Kung hindi lang na babae si Huling Kap, ging kastigo ko na ugaling kay gentleman ako eh. Aba? Ate, matuod na, Albina? Hindi niya matuod, Kapya. Nga ang suguon ko man niyang akon pinalangga nga hinablos. Nga magsuot sa idalom sang inyo balay. Nga wala gani makaagi silhig. Hinugay na Barikuson na. Mapaabo-abo ka pa. Naisa ka lang sa chicks ko nga magkadto sa balay. Kay naisa ka kay wala to saya Barikos kagwapa pa kaayo. Nga! Hoy, Buklan! Wala kuya may isa sa imong nga chicks nga nagakanto sa inyo balay. Nga may isa ako sa babae nga nagapatol sa Buklan. Man ang mga Buklan, hindi ko na yung type. Ilabi na gid ako Barikuson. Ginarigma ko yung magtulog sa imo. Ginarigma ko magtulog sa batiis mo nga daw sa mga lago kadalag ko. Yak! Buklan! Barikuson! Abe, husto na na! Hoy, Albina, Tagoy. Tuig 2023 na dugay-dugay. Wala man gihapon ka mo mag-ayuhay nga duha? San ugi ba naman tapos sa pag-inaway ninyo man? Kung madula si Buklan sa barangay Munay, Kap. Ikaw magaling dire Barikuson sa barangay Munay. Man ikaw lang nagapahigko sa aton barangay. Ay, abaw! Ako pa ang nagapahigko? Nga hindi ka gani makasilhig sang imo og saran? Kap, mas maayo pa nga ipa-relocate mo lang ni si Barikuson para magtaway ng bugos nga barangay Munay. Hoy! Animal ka nga Buklan! Ikaw ang dapat ka madula din sa barangay Munay! Man kalaway sa imo! Di Kap, nakita mo na, ginatago yung ganyang kaysa sa akon. Buklan mo na eh! Barikuson mo da eh! Ako mahambal. Kaya kong barangay captain dire. Oy, Albina, Tagoy. Kay wala man sabi magpariglo sa inyo nga duha. Tapuson ta ini sa kalalangan sang buksing. Uy, boxing Kap?
Oo, babuksingon ta ka mga duwa ni Albina para ka madula ng agrabyo ninyo sa isa kang isa. Albina, mapasugot ka? Ako pa, Kap. Wala ko ya si may ginaisulan. Kung si Buklan man lang ang akon nga patyon. Anytime, pwede ginayakap. Hoy, barikoson, kung hindi ka lang babae, dugay ta nakagin pa-assassinate. Oh, ari tagoyo, Albina. Magpamati ka mo nga duha, ha? Amo ining buhaton yung nga duha, ho. Sokso ka mo sa mga gloves. Pagkatapos, higtan ko mga mata ninyo para nga hindi ka mo magkita-anay nga duha. Pagkatapos, magsumbaganay dayon ka mo nga duha. Okay, Okay, Kap? Suguran ta na? Kap, pwede ba lang nga makapauli ko, anay? Mabalik ako dayon. Ako ang man, Kap. Mapuli ko ano kay di nalupot ko. Migo talyo, may isugid ako sa imo. Ano na, amigo Morris? Nakita ko no ni Ambo ang kalag ni Marta. Nga, nakasiling siya sina. Ginlingling ko no niya si Marta. Kag nakita giniya ang pante. Kundi pati ang kalag ni Marta. Di naihan ang balay ni Marta, ha? Ato sa likuan. Andali, amigo Morris. Maapas kita dito. Gusto ko man nga makakita kalag. Dali ka. Oh, hala. Daw sa kilala ko man in masugata ko. Uray! My friend! Oh, daw si Obre man ini. Ay, uray, abaw ang akon amiga nga taga-Morsia. Ay, abaw, Obre. Kagwapa sa imo. Kanami sang lawas mo. Kag kanami pa sang bayo mo, ho. Nagagwa ang pusod. Kasiksi sa imo. Ay, abaw, bongga ka day. May bana na ako, uray. Ay, amo gali. May bana ka na? Ay, abaw Tiyakto man gagaling hambal nila. Nga kun ara ka na sa tiyakto nga tawo, ang lawas mo, nagamaayo. Abi mo, uray. Ang akon bana. Health conscious. Kapin pa kay kabudlay magmasakit subong nga tinion. Adlaw-adlaw, ginapa-exercise niya ako. Ha? Ay, anong ginapabuhat niya sa imo, Obre? Basi pa lang kun mahimo ko man, kag mag-fit man ina sa akon. Para nga kun tapos ko libod sa akon utanon, ma-exercise man ko. Ginapadalaga niya ako, uray.
ginapadalagan? Sa plaza o kun sa Kapitol? Dito lang sa amon. Ha? Sa inyo lang? Oo, uray. Ginapalibot niya ako 15 kalibot sa amon og saran. Kay kung hindi ako makalibot sa og saran namon, tapat gid ako sa iya. Kabalo ka, uray. Ang akon bana, taga Cebu ina. Di, kabalo ka naman sang taga Cebu. Kamot pa lang, champion na. Ayhan pagid ang iya nga patula. Ay, tsakto ang akong desisyon sa kabuhi. Nga hindi na lang ako mamana. Ay, sige ha. Mauna na lang ako sa imo obre Kay malibod pa ako sang akon. Utanon. Kabates! Margoso! Okra! Malunggay! Bulong sa kubid! Mabati naman ko wala radyo. Do ka subo-subong Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Lala, na. Ari naman siya. Dear Tito, tawagan ako sa ngalan nga Boyet. May asawa na ako. Kag ang akon nga asawa tama ka sexy, kag tama ka tahom. Amoy na Tito nga sikat ako sa akon mga abyan, kag amo man sa amon barangay. Man kung maglakat yung akon asawa sa dalan, daw karne nga priska sa panulok sang niyon mo. Aw, kagwapa kali. Kag Tito, palangga ko kanyang asawa ko. Kag bisan nanong pangayuon niya, ginahatag ko. Ugaling, kay basta ano ang pangayuon niya, mangin permanente na ina. Ay. Halimbawa, isa ka bes, sila nga, Boyet, darling, kung pwede, ikaw anay ang manghugas ang aton pinggan, ha? Bago lang ko katapos pa manicure. Nagpasugot ko na po dito. Ako ang panghugas ang pinggan, kagasta subong. Ako man gihapon ang nagapanghugas sa amon nga mga pinggan. Pagdasun dito, nag-ayo naman siya sa akon nga, Yet, pwede ba lang tapuson mong akon ilabhan? Berti. Kag pariho, Tito, amo man gihapon ang natabo. Ako naman hasta subong ilaga panglabas ang amon nga mga panapton. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang Number 1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawgan nyo lang ko sa ngalan Samson. Nagapanuigon sang 20 anyos. Kag pumuluyo sang isa ka barangay diri sa sudad sa Bacolod. May magulang ako, nga tawgon ko lang sa ngalan Kari. Nagamaistra ini siya sa isa ka kinder diri sa amon barangay. Ang akon magulang nga ini matahong kaayo. Nagapanuigon siya sang 25 anyos. Kag madamo sa nagapangaluyag sa iya. Gani, kilala ako sang tanan nga mga soltero diri sa amon duog. Agud lubos ninyo nga mahangpan ng tanan, diri sini nga bahin, suguran ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ara naman ang grupo ni Arnold Tisoyo. Ginatawag ni siya nga Arnold Tisoy kay manti. Ang iya buhok, ginlugom sa nasari-sari nga kulor. May yellow, may blue, kag may itom. Gwapo man ini si Arnold Tisoy. Kag maalwan pa. Sili nila, may round trip kuno ini siya nga nagabiyahe sa syudad. Gani madamo ang iya kwarta. Madali-dali ako. Kaya basi kung makita niya ako blaw, kagagdahon niya ako sa pag-inom. Hoy, Samson! Bah? Happy tanay! Nakita gini ako ho. Ano ka? Kwan! Nagadali abi ako eh. Dali lang bala. Ako nga makasigilanon kita sa Mayo Ate, sige Oh, diri pungko diwa. Matindog lang ako pungko diwa, diri pungko di balaw.
Kay dali lang gibala Kay mainom-inom kita sa makadali. Wala ko galing giinom, Arnold. Take ko na mo, soft drinks na lang imnon mo Kagdason, isa ka saray nga manok. Makahuluya galing si imo. Ari man ya, do sa others, kimo blaya mo. Sige na, isa lang kasalay nga manok ang soft drinks. Para kay Big Samson, Sige na. Sige na. Ari lang bala imo. Ari. Sige na. Paano sumanda sang manok ko kag soft drinks Kung mo nang gusto mo. Hindi ka na maupog Samson, Oo, hindi ka pagakigan sina ni nanay mo, Hipos bala ka mo. Abi, idog. Idog bala kay masukilanon kami ni Samson, no? Mig Samson, mamangkot lang ko sa imo, personal ni. Ano na, Arnold daw? Ano na si Manang mo, may nobyo na si Nini Kare? Oo. Wala pa nga Arnold daw? Mangkot lang ko Gwapa sa iya, no? Oo Te, sugot na siya nga mga ruya ko sa iya. Pamangkuta to siya? Ma! Nahuya ko galing. Ate, ako na lang mamangkot sa iya. Sugiran ko lang ikaw kung anong iya sabat. Matuod? Very good. Ate, sige, ikaw lang pamangkot sa iya. Pero hindi ka magsiring kung nagpamangkot sa imo, Ate, oo dalawang ko lang kuro niyang manok kag ang soft drinks, Ate, okay, Sige na, nakata. Puli na. Oo, mapuli na ko. Dra ka na, Okay, Dintabo man. Hindi ko yan mamangkot kay Manang Kari, Madali-dali ko para makapauli ko, Pag-abot ko sa balay, dito ko ni kaunon sa kusina ang manok. Samson, ano inang nabatian ko nga nagaupod ka kuno sa grupo ni Arnold nga nagainom-inom sa Tiangge? Wala na iya. Namangkotan to sa ako niya si Arnold. Kagdason ginatagan niya ako sang isa kasalay nga manok. Kag isa ka botilya. Botelya sang ano? Sang beer? Sang soft drinks. Oo. Wala ko yan nag-inom sang beer na no? Wala sila magpamilit? Wala Wala mas sila nagpamilit sa akon. Ate Mayo. Hoy, Samson. Tandaan mo gid ha? Naga-eskwela ka pa sa tisda. Hinahanglan nga matapos mo gid ina sa labing madali. Kay kabudlay bala magpangita sang inugpliti mo kada adlaw. Di araman si Manang Kari, nay? Kulang gani sa pulbos niya kag lipstick ang sweldo niya. Ay, amo gali, nay? Oo. Kag amo ina nga magtutom kagid Samson, ha? Kag hindi kagid magupod-upod sa gang ni Siyok. Nga nayaw? Mga drug addict ina sila. Uy, nga kabalo ka nayaw? May nagsugid lang sa akon, Kag sila man ang mga kawatan, dire? Ha? Di nga wala sila ginadakop, baw? Wala man abi pa matuod ang mga pulis mo. Gani nga hindi sila madakpan. Pero madamo yang nakahibalo dire nga sila na iyang mga adik. Maayo na lang gani inang si Arnold kagang iya mga kaupod. Kay palainom lang sila iya sang beer. Ginlaygayan ako ni nanay nga magtarong ako sa akong pag-eskwela kag hindi mag-intra sa grupo sa mga adik sa pagpadayon ko pagid. Ara naman si Arnold, ang kulor sang buhok yaw, green naman, Malabay naman ako. Malabay naman ako sa ila, Kung makita niya ako, agdahon niya man ko na karon nga mag-inom sang soft drinks mo. Kag tagaan sa inasal nga manok.
Uy, araw. Nakita igid ko. Ginapaypay niya ako. Mapalapit ako sa iya. Arnold, mayong gabi. Oh, kaya napangulat na mo si Muson. Pero sa wala pa imnaari soft drinks nga para si imo Kagkanay ng inasal nga manoko. Kag may upod pag nga patikulon mo. Bawa, mahuya man ko si mo, Arnold. Ikaw lang naga-blow out permi sa akon. Ako yung wala gid. Kabalo ka naman nga pigado kami mo. Wala isang kaso sa ako na. Biguhay man tayo nga duwa. At di, oo gali. Nagkapamangkot ka na kay manang mo, Kari, kung sugot siya nga magpangaluya ko sa iya. Pamangkot ko na siya, Arnold. Tinaro sa pati si imo, Samson. Sugiri ko ba, nanong ginambal niya si imo? Ha? Sugot siya, hindi? Hindi. Hindi siya? Oo, hindi siya magpasugot. Iti nga ahaw. Nga hindi siya magpasugot aw. Kaya daw si Pikoy ka kuno. Daw si Pikoy. Nga, daw Pikoy tsura ko? Hindi man ang kolor kuno sa buhok mo nga, bisari-sari mo. Daw kolor sa Pikoy. Amo gali. Oo, kabalo ka naman sa Pikoy. Ang yablahibo, sari-sari, may green, may pula, kag blue. Amo gali na. Ati hindi talaga ko magbutang sang kulor sa buhok ko. Hindi masagya, pumaluya kuno si mo. Nga gani. Kapalahubo kuno si mo. Nagaligid ka kung kaisa sa duta sa kaulugbon. Amo gali. Kung mo sila, hindi lang ko magpahubog Hindi lang ko mag-inom. Mainom na lang ko sa soft drinks. Ha? Mainom ka na lang soft drinks? Oo Pareho ba na sa imo ho? Soft drinks pa lang ginainom mo. Gani, hindi kaya mahubog. Oo no? Ati ambot si mo. Ati basta mo na. Buhaton ko ganyan tanan niya nga mapangaluyagan ko ganyan sa manang mo, Kari Mapasugot na siya nga magpangaluyag ko sa iya. Ate, ambot si mo kung na munang gusto mo Maganda ka, Kiri. May rido naman kita karon sa gabi. Amoy ng hambal ni Hipe. Di naman, sir. Sa isa ka barangay. Nagaduging kuno ditong mga adik Kag sila nga itong si Kupon. Madamo sang nagreklamo Di na nga barangay, sir? Sa barangay 70. Dito? Pulos na pasaway yung mga tao, sir. Si Siyo kunong leader sang gang dira. Ay, gali. Nga nagkadlaw ka. Namot lang ko, sir. Kaya kung madakpan nato ng siyok kayo na, ginapabuyaan mo sa gyapon. Di kay wala man ako pa matuod nga nagagamit sila druga mo. Matuod din na. Yun nung nagid, yutok mo pa. Basta amo nang siling sang Hipe. Nga mahanda kita. Ate, okay Pero, kung tani, sa mga subdivision lang kita marid, sir. Madamo sang nag-start dira nga nagasuyop sa droga mo. Nakibalo ko sina. Budlay mo na ridon kay ti damo na das nila kwarta mo. Masarangan nilang pag-bribe sa aton. Sa mga pulis gali nga pareho man sa aton. Son, nanong nga baldi manang mo hindi na di kolores ang buho ko, maitom na pirmi? Gayom-yom sa Perminol. Yuga, matuod. Oo. Son, nanamiyan mo sa magtulog sa akon? Oo
Kag siling niya, padayuno mo lang ko ng pagpakabuot para nga maluyag sa simo. Oo, mapakabuot na kuya. Mapakabuot na gid kuya. Wala makibalo si Arnold nga ginainto ko lang siya. Pero umayo na lang na. Sang sa dumtan nila ako sa mga gang nila. Ako wala ako ginaano ni Arnold ya. Ginapakaon pa gani ako sa inasal nga manok. Kagdason, ginapainom pa ko sang soft drinks. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
prutas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong tugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan. Ginlisensya ni Joshua sa akon si Anvit, nga dalon niya ini sa pagmamasyar sa Sabado sang gabi. Kag nagpasugot man ako. Gani, ginpangitaan ko si Anvit sang bayo sang akon anak na napatay para gamito niya sa pag-date nila nga duwa ni Joshua. Sa pagpadayon ko, Ami, may isugid ako sa imo. Ano, ina? May date ako sa Sabado. Ano? May date ka, no? Uy, milagro ah. Kag sino inang ka-date mo? Si Anbit. Ha? Si Anbet? Ang anak sang kaplog? Ami, hindi siya pagtahugas ang amusina. Wala siyang labot sa sala sang Iloy. Sorry lang nung. Apang amoy ng panawag saya sa mga tao diri. Siya nga akong ka-date. Nagpasugot si Mrs. Marta eh. Sugaton ko siya sa ila sa Sabado sang gabi. At iba ayo. Ute, anong masiling sina ni nanay? Wala pa siya makahibalo. Kag mas maayo nung kung hindi mo na siya pagpahibalon. Akig na siya kay Anbet. Gani hipsi na lang ina. Ame, ano ginabala ninyo kaina ni Joshua? Nakita ko kamo nga duha nga maukod gid ang inyo pagkambalanay. Wala ah. Ano nga wala? Sugiri ko be? Anong nahambalan ninyo nga duha? Ginsugiran lang ako ni nung Joshua nga ginagda niya nga maglagaw sa Sabado sang gabi si Anbet. Mama-share sila kuno ah, kag magkaon sa gwa. Ano? Ang anak sang kaplog nga si Jovita? Oo, nay. Nadudaan na bala siya sang husto nga pinsar? Kadamo sang babae dira. Nga ang Anbet nga ina ang iya nga hagaron. Ano siya, buang? Ano gid kun si Anbet ang iya hagaron, nay? Wala man sang malain siguro dira? Malain siya nga babaye. Wala ako sa nakita nga ginhimo nga malain ni Anbet, nay. Ay nga ahaw, ginabantayan mo siya sa tanan nga oras? O ti ikaw yan, nay, haw? Ginabantayan mo bala siya sa tanan nga oras? Nga makahambal ka sa amusina? Pareho lang kamo nga duha. Amo ka man, ami. Kadamo sang lalaki, apang ang imon nobyo palahubog na, tamaran pa. Hindi lang yung paghilabti si Nomer yan, nay, ah. Ay, nga hindi. Hindi ka maluyag nga sawayon ang nobyo mo? Nga wala sang pulos, palahubog, tamaran, istambay? Nay, nagpangako na siya sa akon nga mabag-o na siya kung makasal na kami. Kag nagpati ka man. Uy, ami, bulagi ang Nomer nga ina. Magpangita ka sang lalaki nga maayo. Inang makasagod bala sa imo? Hindi kay inang mapuslan mo sa iya, inang nagalabaw lang sa iya atubang. Uy, pabayilan bala kami ni Nomer, nay? Wala ka na dira sang labot. Iloy mo ako. Ano nga klase sang iloy? Iloy bala inang ginabilin mo lang ang mga manghod ko sa iban nga balay? Kag nagaupod kaya sa imo amiga nga baldogman? Nga nagagaragara upod sa ila? Kag si Joshua lang ang nagatrabaho para nga makakaon kita tanan?
Amo bala inang maayo nga iloy, nay? Hindi ako paglaygayi, ha? Maayo pa sa imo si Joshua. Wala nagasabat. Baka hangop siya, ya? Abang ikaw, ya? Perdubal ka nga klase sa anak. Naluoy lang kuya sa akon mga manghod, nay. Kulang sila sa pag-atipan mo. Tanawa, kaniwang sa ilaho. Kag masakiton pa. Kay man, wala kang nga nagaatipan sa ila. Ginapabayan mo lang sila sa aton kasilingan. Ami, ginalingaw ko lang ang akon kaugalingon. Tungod na subuan ako, sugod sa mapatay ang inyo nga amay. Oo, balibad. Kadamo man sa mga balo dirahaw. Wala man sila naghihimo sang ginahimo mo. Naton, nalipay ka na gidyan, nay, nga wala nang amon amay. Man makapagusto ka na ladlad kundiin. Gintampa mo ako, nay. Naghambal ako sang matuod. Wala ka na sang katahuran sa akon nga maldita ka. Husto ka, nay. Nadula na matuod ang pagtaha ko sa imo. Nadula na. Bangod sa ginahimo mo nga hindi amo sa amo ni Joshua. Ginhatagan ko na sang pahanugot si Joshua nga magpangasawa siya. Kag magpangaluyag sa kung sino nga babaye. Apang hindi lang sa anak sang kaplog. Pues, hindi paghilabti ang paghigugma ko kay Nomer, nay. Hindi palihog. Sige! Lakat! Mag-upod ka sa iya. Apang tandaan mo, Ami, ha? Kung maghalin ka dire, wala na ako sang anak nga pareho sa imo. Bastos! Wala sang batasan! Tira ka na gani! Hoy! Ami! Magbalik ka dire! Tapusang ubra mo dire! Maldita! Ato na siya. Maldita, gid. Mabato, gid sa akon. Pero ano, gid? Wala man ako nagasalig sa ila kinitaan ni Joshua. Ginahatagan ko sang kwarta ni Ma'am Sonia. Agod nga pangaluyagan ni Joshua ang iya nga anak. Hamak mga swerte ini ni Joshua. Kung matabo, sakaan pa ang iya nga ranggo. Ay, kag makaambit man ako sang grasya nga agumo ni Joshua. Kinahanglan, matuman ko gid ang gusto nga matabo ni Ma'am Sonia. Kinahanglan gid. Apang suno kay Ami eh. Ma-date ko no sa Sabado si Joshua kag si Ambit. Malain ini. Malain ini. Ginpamangkot ni Concha si Ami kung ano ang ilang ginambalan nga duha. Nagpanugid si Ami sa iya iloy nga may date si Joshua kag Anvit sa Sabado sang gabi. Gani, wala ini maluyagi ni Concha sa pagpadayon. Ano? Ma-date si Joshua kag si Anvit sa Sabado? Amo ilang nahibalaan ko, ma'am. Ote, anong buhaton mo? Para nga mapunggan sila nga mag-date. Sila Len ang dapat nga i-date ni Joshua. Ma'am Sonia, mangita ako sang paagi nga hindi madayon ang pag-date nila nga duha. Kinahanglan gid. Kinahanglan gid nga hindi siya mag-date sa kay Anvit nga ina. Gani, hatagan ko ikaw sang kwarta, Concha. Para nga si Joshua ang mapamanas ang akon anak nga sila Len. Ate, oo ma'am Sonia. Buhaton ko ang tanan, agud nga mapunggan sila nga mag-date nga duha. Oh, tanawa. Tanawa ang imo kaugalingon sa SPO, Anvit. Ay, Mrs. Marta? Ako pala ina? Ikaw ina.
Ikaw, ina. Oh, katahom sa imo kaayo, Anvit. Labi pa kay ginasuksok mong bayo sang akon anak. Ang bayo nga ina, ginbakal sang akon anak para sa iya nga birthday. Sa iya ika-18 nga pagsukat. Pero wala na siya makaabot pa. Napatay siya. Napatay siya sa balatian nga madugay na niya nga ginadaladala. Pero subong, ikaw na ang nagasuksok sina. Kabisan paano, natuman ang akon handom nga masuksok ina sang akon anak. Bangod sa imo, Anbet. Kag, daw isa ka anak na ang pagkabig ko sa imo. Ay, Mrs. Marta, kaayo gid sa imo. Papalaron ako nga ginbaton mo ako nga imong maid. Hindi pagkabiga nga maid ang akon pagkahabig sa imo. Ginkabig ko ikaw nga hindi iban sa akon. Kagluya ko nga malipay ka. Kag abi mo, si Joshua ang lalaki nga bagay sa imo. Ginahigugma ka giniya, Anvet. Kuan, wala man siya sang ginsiling sa akon bisan ano, Mrs. Marta. Patiha ako. Makita ko sa iya mga hulag. Kag sa hindi madugay, ihambal niya ina sa imo. Kag hindi ka magduwa-duwa sa pagbaton sa iya. Bangod nakita ko, nagahigugma ka man sa iya. Hindi ako bagay sa iya, Mrs. Marta. Bagay kamo nga duha. Kamo nga duha ang magkabagay, Anbit. Patiha ako. Kag hindi ka maginulsol sa iya, tungod masaligan si Joshua. mo, ma? Si Joshua kag si Anbet, madate sila nga duha sa Sabado sang gabi? Oo, Lalin. Amog gali, ha? Madate sila gali? Ate, hindi ba lang nga nagsiling ka? Nga mangita sang paging iloy ni Joshua nga ako ang iya pangaluyagan kag hindi ang Anbet nga to? Amo man gani. Apang sa banta ko, si Anbet gidang iya naluyagan kag hindi ikaw. Bisan pa nga wala na sang dungog ang babae nga ina. Kay ti, ang iya iloy, asawa sang banwa. Yok! Makahuluya! Apang iha, hindi ka magpalibog. Hindi madayon ang ila pag-date. Kay pangitaan ina sang paagi ni Concha. Nga hindi ina madayon. Sigano kung hindi siya makatilaw sang kwarta halin sa akon. Ang nga amahaw, ano ba lang buhato niya? Maghulat ka lang, Lalin. Maghulat ka lang. Wala sang madayon nga date sa tungha nila nga duha. Hey! Nagadugang na ginang kaakig ko sa babae nga ina. Nagadugang na ginang kaakig ko sa iya. Kung hindi ka niya ako makapugong, sulungon ko siya kag ilampo sa duta. Lalin, iha. Hindi na pagbuhata. Maakig sina ang imo amay. Kag nakahibalo ako, nga bisan anong matabo, ginakabig niya nga hinablos ang Anbet nga ina. Kaya maghulat ka lang sa matabo sa Sabado. Abi, bakla ining resita kung magpauli ka karon. Ano nga reseta ininayhaw? Bulong ina sa sakit sang ulo. Kada gabi, hindi ako makatulog.
Kay nagasakit ang akon nga ulo. Ano nga hindi ka makatulog, Nay? Bation pa gani sa guwang huragok mo. Ay nga ba lang kadamo sa imo sang reklamo yaman? Basta bakla ina Kay imnon ko ina karon sa gabi. Oo Luyag ko nga makatulog karon sa gabi sang temprano. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.